Gin-athag ni Iloilo 5th District Board Member Rolex Suplico nga wala niya ginpakamalaot si anay Iloilo Provincial Governor Tupas Sr. Ini kasunod sang pagbitlang niya sang graft case ang anay gobernador kag ni Marianito Montes Claro sa iya privilege speech sa 18th regular session sa 15 sangguniang panlalawigan. Send ang bombo radyo kay Suplico iya ginpahayag nga tuyo lamang sini ipatpat ang kamaturan kag ipakita nga nadalahig lang ang pangalan ni anay Governor Tupas Sr. sa isyu nga may kangtanan sa pamilya Montes Claros. Sulo kay Suplico sa anay Congressman Neil Junjun Tupas kaya pa kaisa among nag-edit sang bahin sa iya privilege speech kag nagdugang sang linya nga nagasiling hindi ako pabor nga mag-intra ang pamilya Montes Claros sa 5th Distrito kay kilala ko sila. Gubo nilang akon maay nga ngalan kag hinimuan. Amoy nang direkta nga kamay sang speech niya. Sunod sa board member, hindi niya tuyo nga magpasakit sang buot sang piyang kapartido. Ilabi na gid kay board member Nielito Tupas. Apan nagapati si Suplico nga dapat ipakita ang kamaturan nga ginulamid lang ang ngalan ni Neil Tupas Sr. sa nasabit nga kaso nga may kangtanan sa isu sang quarry supply para sa konstruksyon sang Iloilo Airport. Kulang diri nga na-drag sa kaso sa pagsulod sang Montes Claros family sa sa Kapitolyo Provincial sa gobernador si Governor Neil Tupas, no? Diri sa Sandigan Bayan. Ari ho. Ti tanong balaw, pamilya Montes Claros ti sila tanan ho. Ti ginpakita ko lang sa ila nga naghambal si John na hindi siya gusto si tatay na mag-infra sila sa politika sa 5th Distrito. Subong ara na sila, congresswoman na ang himata sang Montes Claros. Isa ka bagay nga hindi tani gusto si Governor Tupas, tungod siya kaagi. Gidugang pa ni Suplico nga ginpahayag base lamang sa mga dokumento kay impormasyon nga nagwa sa mga reports ng Philippine Center for Investigative Journalism. Ibalawaan nga lakip sa top 10 contractors sa bagus nga pungsod ang Montes Claros Enterprises Incorporated o kon MMEI. Ang nasabit nga kompanya ginapatigihan sang pamilya ni Representative o kon ni Binky Montes Claros Tupas nga asawa ni anay Congressman Buboy Tupas. Ano kay Suplico ang tanan nga impormasyon nga ginbuyagyag ang base sa kopya sa Certificate of Incorporation nga nakuha sa Securities and Exchange Commission. Bangod sini nagapanawagan si Suplico sa iya ginatawag nga power couple sa 5th Distrito nga untatunang pagpangawat sang binaklanay sang boto. Ginklaro man sa opisyal nga sa piyak sa iya pagpakigbato sa korupsyon, wala sa sang plano nga gamiton ini bilang pamaagi para pasidunggan o kon pahamoton ang iya pangalan sa politika. 15 years ako nadula sa politika. Nanabang ako ng negosyo ako. No? Pagbalik ko, nag-decide ako nga mag-interest sa politika. You know, abi ko yung intrahan ko pinili ay binaklanay gali. Inaya, klaro sa akon. People's money, kwarta na akon, kwarta ninyo, kwarta na akong tanan. Nagasulod, boys ginabayad ta, ginakawat lang. Di bala, unta-tunta ang pangawat. Pwede bala, unta-tunta ang binaklanay.